Pagsulundan sa pagbaligya sang 20 pesos nga bugas sa Iloilo Province ginpagwa na sang LGU. Mga pamilya nga may undernourished nga kabataan. Target nga benepisyaryo sang programa. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Gintas, Leganes, Iloilo. Zen? Kim, bilang solusyon sa problema sa malnutrition, magpatuman ang Iloilo Provincial Government sang rice para sa bayan nga mabakalang bugas sa 20 pesos per kilo. Ginpirmahan na ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang executive order angot sa pagpatuman sang sipag at tiyaga for more progress sa bagong Pilipinas. Isa ka programa nga nagatibong sa food and security intervention sang probinsya. Bangod sini, inisyatibo sang probinsya nga magpatuman sang rice para sa bayan at 20 ukon mahimong umabakal ang bugas sa 20 pesos kada kilo. Sa idalom sang programa, ang maka-avail lang amo ang pamilya nga may undernourished children. Base sa nutritional status sa Operation Timbang Plus ng Iloilo Province, 11,776 nga kabataan nga nagaedad 0 to 59 months old ang undernourished sang 2024. Apang wala pa sang may gintumod nga schedule angot sa implementasyon sang 20 pesos kada kilo sang bugas. It is just developing and plus that immediately ang mga pinanglan natin ngayon ang mga proseso. Sa idalom sang RPB at 20 program, ang bugas ang baklon sa National Food Authority sa 33 pesos kada kilo, 6 pesos and 50 centavos ang iga-subsidize sang probinsya, hagdugang nga 6 pesos and 50 centavos ang maghalin sa Food Terminal Incorporated ukon FTI. Kasi ang NFA ngayon, hindi sila pwedeng magbenta na diretsyo na hindi dumadaan sa FTI except for some agencies like the SWD. 19 milyones pesos ang ginpain sang probinsya para sa programa. Apang tubtub Disyembre lang ang budget. Aminado ang probinsya nga hindi ini masarangan gani ginapangabay ang kooperasyon sa mga LGU. Ang iban nga ginikanan nga may undernourished nga kabataan ginakabig nga bentaha ini para sa ila bangod tuman kamahal na sang presyo sang bugas. Isang 8 ka tuig nga bata ni Josa ang nalakip sa kategorya sa mga undernourished. Di namin gid man tani yung mga benepisyo para maka-avail mo kami sa tag 20 kilos sila. Tapos namin mga nga programa nga ang bata namin nga nadala sa nutrition. Kim, sa tion nga ma-finalize na ang implementasyon, mahimo nga mabakal ang bugas sa kadiwa centers, bigasan ng barangay kag iban pa nga government retail stores. Kim? Madamong gid nga salamat, Zen Kilantang Sasa.